Sa number 2, lapsag ginlubong buhi. Tigayin pa nga na rescue sang sepulturero ugaling kay nasang kaagahon ginbawian sang kabuhi. May report si Romeo Sobaldo. Humalin kahapon, wala sang kinan-an si Rami Aurelio. Hindi siya maributay nga nagbungkal siya sang pansyon nga may unod nga buhi nga lapsag. Las 6:30 sang aga sang Domingo, sa nagpadulong sa patio ang magkahagug mga Sanday Cristel Haro, 22 anyos, kag Cesar Valdivieso, 23 anyos para maglubong sang lapsag. Ang siling sang magkahagugma, nahulugan si Cristel, gan ilubong nila ang fetus kag hikuto na lang ang mga dokumento sa masunod nga adlaw. Siguro lang natawag lang gasama ko minsan nga hindi magpati nga magkulang ko yung naka-encounter nga ang bata ginlubong patay pagkapilaan ka oras. Mga alas 10 ang aga, gintawag si Rami sa isa sa mga nag-aobra sa patio. May nabatian siya nga may nagahibi nga lapsag sa sulod sang pansyon. Gani gilayon niya ginbungkal ni Rami ang bag-ulang ginsimento nga pansyon. Pagpapalati, may gibi pagkit niya? Dahil mo na yung katas kong ang bangil. Ikaw at nagkadagdag ka ng blocks? Tapos pagpa mo? Ginpa ko dayon, ginpa-boksan ko dayon ng karton. Kita ko ng bata nga buwik. Gilayon niya gindala sa health center ang lapsag nga nasulod sa shoebox. Ang magkahagugma, wala pa makakadto sa pulis. Hindi pa kuno maistorya ang iloy. Sunod sa hepe sa Bulupandan PNP nga si Police Captain Ryan Villasario, gintago-tago sang duha ang liwat niya pagbusong sa babayi sa iyang mga ginikanan. Napulo pa lang abi kabulan ang ila subang nga anak. So, based naman sa statements ang naton, sang parents, gapati sila nga patay na ang ila bibi. But ang big question with that is wala sila nga nag-seek assistance bisa nga napatay ang bibi. Nga tani mabalo nila ang cause ang kamatayan sa ila bibi or paano nila pa hospital nila danay or ngayon sila bulig sa mga relatives nila or sa mga neighbor or sa mga barangay officials na ara-dira or health center sa barangay. Ginapangayuan sila karon sa paathag sang pulis kung nga agin lubong nila ang buhi nga lapsag. Mga alauna 20 kaila sa kaagahon, nagtaliwan ang lapsag bangod sang kakulang sa hangin. Mga masobra man sa 3 ka oras nga nagdugay sa sulod sang pansyon ang lapsag. Kaso nga infanticide ang ginahanda sa karon sa Bulupandan PNP batok sa mga ginikanan.